nga nagatuo sa imo kag bisan ang ilang nga mga lawas yara na sa duta nagasalig sila nga mabanhaw man nga pareho sa imo sa katapusan nga adlaw. Bendisyon ining mga lulubngan kag ihatag sa amon mga utod nga sanday Conrado, Larry, Elisio. ang malinong nga kapahuwayan sa sinitubtob sa adlaw nga ikaw magabanhaw sa ila sa himaya kag sila makakita sang kapawa sa imo nawong o Ginoong Hesus sa ginharian nga sa diin ikaw nga nagakabuhi karon upod sa Amay sa Espiritu Santo sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Amay namon nga yara sa malangit pagdayawon ang imong ngalan umabot sa amon ang imong ginharian matuman ang imong pagbuot sa diin panghatagan mo kami niyan si kalan-on namon sa adlaw kag patawaron mo kami sa amon mga sala kadi nga ginapatawad namon ang mga kasala sa amon kag hindi mo kami padaog sa pangulang imo nga sa kami. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya ang ginayara sa imo ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang tiyan mo si Jesus. Santa Maria ilisang Dios ikampo mo kami makasasala karon sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay sa Anak kag sang Espiritu Santo subong sa ginsuguran karon sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan kabay ka. Himaya sa Amay sa Anak kag sang Espiritu Santo subong sa ginsuguran karon sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan. Panalanginan kita sang Dios nga may makagagahom sang tanan ang Amay, Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Ay.